Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros, amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malanto sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Lalaki nga ginpugutan sang ulo katapos ang isa ka sindikato suno sa PNP. Pulis nga ginpatay, isa ka eskolar, direktor sang taltal, naging janitor kag dispatcher sa jeep para maging isa ka pulis. Sa ilog, isa patay duha pilason sa pagbungguanay sa motor kag tricycle. Sa Banwasang Kawayan, buhawi na siplatan sa baybayon. Kag sa tripping ni Ruming, nakakadto na balaka mo sa ginatawag nga Maricudo Dam. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, kanday Bago City Mayor Nicolas Yulo kag Talisay City Mayor Neil Lizares ang pinakaulihi nga nagpabutyag sang ilang nga suporta sa Lacson-Ferrer tandem para sa 2022. Suno kay Mayor Yulo, si Lacson kag Ferrer ang nagdala sang pagtinad kasubong man programa nga nabatsyagan sang mga Negrense. Suno naman kay Mayor Lizares, nangin maayo ang tandem sang duha kag nakita niya ang pagpamuno ni Governor Eugenio Jose Lacson sa tunga sang pandemic sa karon. Damlag pa nagpahayag na sang suporta sa Lacson-Ferrer tandem kanday Mayor Renato Gustilo, Mark Golez, Alejandro Mirasol, Mark Slen de la Cruz, Raymond Tungson kag Romailan ni Cor Manggilimutan. Ginapasalamatan naman ni Governor Lacson ang suporta nga nahatag sa ila kag nagapati siya nga bunga ini sang nangin maayo nga relasyon nila sa tagsa ka local government unit. Iya ginapasalamatan ang pagsalig nga nahatag sa ila. Sa bahin sang Philippine Councilors League Negros Occidental, ginsiling ni board member Ryan Gamboa, ang presidente sang PCL, nga sila ang nagasuporta sa ginkasugtan nga merger sang duha ka grupo. Natalana pa nga magpagwa sang official statement ang PCL bahin diri. Isa ka pagtililipon sa katapos ang PCL ang ginpatigayon sini nga adlaw sa pagbukas sang Philippine Councilors League Week kung sa diin isa man ka MOA signing ang ginpatigayon. Nagbato ng PCL sang 1 milyon ka pesos nga budget gikan sa probinsya bilang suporta sa mga programa sini para sa PCL. We have yet to release an official statement, but unofficially, I think most of the councillors, including us officers, are in full support of the merger. Sa number 9, isa ka lalaki arestado matapos madiskubrihan nga may unod nga shabu ang garapon sang peanut butter ngaya kung tani iduhol sa isa ka inmate. Wala makalusot kagabi sa detention cell sa Dumaguete City Police Station ang isa ka garapon sang peanut butter matapos madiskubrihan nga nagaunod ini sang shabu. Arestado si Jerry Joseph Mamikpik nga nagdala sang peanut butter upod sang tinapay para kuntani sa isaman ka inmate sa sulod sang selda. Sunod sa duty jailer nga si Patrolman Rodel Saicon, samtang naga-inspect, iya na panilagan nga may iban nga unod ang peanut butter gani iya inigin kuot kag didto nakita sa sulod sang garapon ang isa ka plastic sachet sa ginapatian shabu. Nagapanindugan naman ang sospek nga wala siya nakahibalo nga may unod nga illegal nga droga ang peanut butter bangod siya ang ginsugo man lang. Sa number 8, buhawi ang nasiplatan sa baybayon sang Banwasang Kawayan. Nakuhaan pa sang video ang buhawi nga yara sa tunga sang lawod pasado las 4 sang hapon sang Martes. Suno sa Disaster Risk Reduction Management Office sang Banwa, naglawig sang kapin 1 ka oras ang buhawi o kun water spout. Isa ka pump boat ang suno sa DRRMO na igo sang buhawi pero wala man ini naguba. Nadala lang sang buhawi ang mga pagkabutang nga yara sa pump boat suno sa DRRMO. Ang buhawi ang nagluntad bangod sa makusog nga pag-ulan suno sa DRRMO. Sa number 7, sa Banwasang Ilog, isa patay duha pilason sa magbungguan ng isa ka motorsiklo kag isa ka tricycle.
Patay na sa mag-abot sa ospital kahapon na 21 anyos ka driver sa motor nga si Judy Higanya matapos ini mabungguan sa tricycle sa dalan sa bahin sa barangay Tabo, Banwas ang Ilog. Sa sa investigasyon sa Ilog PNP, ginlikawan sa tricycle ang guba nga bahin sa dalan gani nagkadto ini sa piyak nga lane. Wala galiw nakabalik sa iyang lane ang tricycle gani ini ang nagbunggo sa motor ni Higanya. Bangod sa impact, naglabukag na bunggo sa dalan ang ulo ni Higanya nga gintunaan sang iyang kamatayon. Pilaso naman ang driver sa tricycle nga si Agapito Puyugaw kag ang iyang pasahero. Sa number 6, dugang drive-through vaccination site na pagabuksan sang Emergency Operation Center sa Bacolod. Mas masulhay kag mas madasig para sa mga nagapabakuna ang ginapatuman nga drive-through vaccination sa syudad sa 5th floor sang Ayala Mall parking area. Gani sa Miyerkules, magadugang ang Emergency Operations Center sang drive-through vaccination site sa South Parking Area sa mall. Suno kay Dr. Edwin Miraflor Jr., Officer in Charge sang City Health Office, mas mahapos man katuan sa mga luyag magpabakuna ang drive-through vaccination site. Bukas ang vaccination site halin las 10 ang aga, tubtub las 12 ang udto kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Sabado kag Domingo para sa A1 to A5 category. Ang drive-through vaccination pati na ang mobile vaccination drive kabahin sa mga tikang sa Bacolod agud mas mapadasig ang vaccination program. Sa number 5, Negros Oriental IATF nagapati nga mayara sang community transmission sang Delta variant sa ilang probinsya. Parayon na pagsaka karon sa COVID-19 cases sa Negros Oriental, balik naman sa triple digits ang dugang nga kaso sa probinsya. Kahapon, nag-record ang probinsya sa 114 kabagong kaso sa COVID-19. Nagsaka naman sa 465 ang active cases sa probinsya. Gani nagapati ang ground commander nga si Dr. Lilan Estacion nga posible iban sa bagong kaso ang tuga na sa Delta variant bangod may 4 na ka mga confirmed cases ang Negros Oriental. Sunuabi sa iya, may mga kaso nga ang bugos nga pamilya ang nagapositibo. Gani isa ini sa ilang natanaw nga posible Delta variant kay mas contagious ang ini nga variant. Panugyan ni Estasyon sa publiko ang mga pagsunod gid lang sa minimum health standards kag pagpabakuna agud hindi na maglapta pa ang Delta variant. Samtang nagsaka naman ni Watt sa malapit sa 1,000 ang active cases sa Negros Occidental kag Bacolod nga lunsay may mga kaso naman sang Delta variant. Nagsaka na sa 923 ang active cases sa Negros Occidental matapos madugangan sang 105 kabag-o nga mga kaso sang COVID-19 sang kahapon. 914 naman ang active cases sa Bacolod nga nag-record sang kahapon sang 57 new cases. Sa number 4, active COVID-19 cases sang Negros Occidental ang amat-amat nga nagasaka. Sang Agosto 21, nagpanaog na ini sa 606, humalinsad to namutikan ang amat-amat nga pagsaka sang active cases. As of September 2, 923 ang active cases sang Negros Occidental. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, sa sini nga mga inadlaw, may adlaw nga nagdangat sa 3-digit ang new cases sa probinsya. Nagapati ang gobernador nga mahimo ini ang epekto sang mga Delta variant cases sa probinsya, labi na nga ulihin naman lang nga report ang ini nga variant. Pero bisan pa anuman nga sa isang variant suno kay Lacson, dapat nagapabilin ang pagpatuman kag pagsunod sa mga health protocol. The instructions are still the same. We have to protect ourselves. Discipline is really key here. Hindi na siya Gov ma-attribute sa Delta variant natin. Kaya considering ang late na mata-Gov na pabalik sa Delta. Ako personally, I'd like to think we can already attribute that to the Delta variant, no? Because we all know naman the Delta is more contagious. Okay. But then again, let's not be so much concerned what kind of variant. We should be concerned that the virus is still here. Sa number 3, unang nga batch sa mga migrant workers nga nagkatrabaho sa campus ang Tubo sa Negros Occidental ang nag-abot na.
33 ka mga tapasero gikan sa Antique ang nagabot Biyernes ang aga. Sunod kay Provincial Administrator Efrando Diaz sa Puerto ginswab ang mga tapasero. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ang importante nga gikan sa Puerto sila ang direkta nga madala sa asyenda kung sa diin sila magatrabaho kag mahulat sang resulta sa ilang swab test. Base sa protocol, may 4,000 ka mga tapasero gikan sa luwas nga ginapaabot sa probinsya karon nga nagsugod na ang milling season. May kakulang sa mga nagatrabaho sa campus sa Negros Occidental, rason nga gikan pa sa luwas ang mga nagatrabaho sa mga campus sang Tubo. It's very important that we have these people, no? Because it's really very difficult to find cane cutters here in our province. And Antique has been really a source for cane cutters. So there is a protocol to follow. They will have to have their RT-PCR. And very important is upon their arrival here, they will go straight to the farm where they will be employed. Sa number 2, pulis nga napatay sang Domingo ang isa ka iskolar. Nangina direktor sang taltal sa simbahan kun Semana Santa. Nangin janitor ka nagapasaka sang pasahero sa jeep para lang makatapos ang pag-eskwela kag mangin pulis. May report si Romeo Subaldo. Samtang nagahimutad sa haya sang iya hinablos, nadumduman ni Ofelia Estribor nga sa nagligad lang nga semana nagchat pa sa iya si Staff Sergeant Joseph Nepomuceno Jr. para hambalon nga bisitahon siya sa ilang balay sa May Dawis sa Barangay 14 sa Bacolod. Ugaling bangod sang maulanon nga panahon, wala makakadto ang tiya. Nanay ang tawag sa iya ni Staff Sergeant Nepomuceno o kun si JR. Wala siya magpensiwat niya nga pagbisita kay JR. Haya na sini sa ilang balay ang iya maabdan. Tingala ko bali sa iya kasi niya. Nag-chat sa sakon nga niya na kadto di braday ngay kay nahidlaw na ko sa imo. Saan uni? Sang mga last week lang. Tigid Sa pang mga semana. sa huo. Ni ko maadji haw niya basta kadto lang di kay nahidlaw ko sa imo. Amo na sila niya. Ni ko matapos lang ni bala ang ulan-ulan kay makadto ko da. Di pagkadto ko yan way na sa mo na nasa. Hindi malipatan ni Ofelia kung ano kapisan kag kadelikado kay JR. Katapo siya sang Teatro Bacolod sang San Sebastian Cathedral kag naging director sa mga taltal kun Semana Santa. Naging scholar ini kag nagtrabaho pa bilang janitor kag nagsunod man sa pagka-dispatcher para lang makatapos sa pag-eskwela kag mangin isa ka pulis kay inigid ang iyang handom. Ano bilib? Tapos man na to yung pagka-director yung nasa drugs. Oo, sa mga nang ano sa doon nagtigil na yung nag-iba na kubra. Nag-stop na siguro sa piyesa. Taka pa na sa pasahero. Sa diin? Sa dura sa may nubo. Kapasa ka siya pasahero? Oo. Ay, grabe ginilagyan niya yung... Tapos, saan ba nilagay janitor? Tapos pulis, ha? Janitor pa siya? Janitor. Ang tatay ni JR, isa man ka pulis, ginpatay man sadto sang Sparrow sang NPA sang dekada 80. Paro man ko napatay sa iya. Sa daddy yan. Nabalaan na lang kaya namin niya napatay si daddy yan sa news. Papalo kami nga ano na sa napatay. Si JR, gintiro sang riding in tandem sang Domingo sa Rosario Street sa Barangay 38 sa Bacolod. Ang masubo lang suno sa kay Ofelia, kayang iya pang hinablos nga matarong nga pulis kag isa ka amay sa 3 ka tuig nga bata ang ginpatay. Sini nga Setyembre 25, natala na nga magsaulog sa iya 4th birthday ang bata. Wala siya sang inalungong sa natabo sa iya sini nga amay. Wala na patanaw lang na sa danabo. Ano, balya lang ang na? Dapat sa bala sa iya nga papay sleeping. Amo nag-kiss pa na sa picture ni papay. Okay. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Lalaki kag gipugutan sang ulo kag 11th partner, posible nga kabahin sang isa ka drug syndicate suno sa pamuno sang City Drug Enforcement Unit. Samtang pamilya sang biktima nagay panginwala sa mga akusasyon suno sa ila ang pagpatay sa pulis kag pagpatay sa ilang nga himata konektado. May report si Nico Delfin. May kangtanan sa trabaho, kagang masupog nga kampanya sa illegal nga droga ang kabahin sa mga ginatutukan sang Special Investigation Task Group nga motibo sa pagpatay kay Staff Sergeant Joseph Nepomuceno Jr. nga katapos ang City Drug Enforcement Unit. Domingo, sang gintiro kag napatay si Nepomuceno sang wala pa makilalan nga riding in tandem sa Rosario Street sa Bacolod. Doon naman sa sir, sa isa ngayong nangyari,
kay John Paul, hindi ko yun sure kung connected yun sa baka yung mga negosyo nila, baka sila posible, pero kami wala kami doon siya. Na-file na rin namin siya ng kaso. Pero tubtob karon, bisan ang pamuno sang CDEU nga si Police Lieutenant Edward Bolivar, ang hindi pa mapatod kon bala may koneksyon ang pagpatay kay ni Pomoceno sa pagkatikma sa mag-live-in partner nga sanday Glenn Paul Castillo kag Analibal de Viaso sa barangay Kabug sang Agosto 21. Sini Pomoceno ang kaupod nila sang gindakop ang mag-live-in nga suno kay Bolivar, posible katapo sang illegal drug syndicate. Hindi ako pa-conclude, sir, kung anong drug group yung nila connected sila. Malamang, sir, kasi malaki yun. Ang utod ni Glenn Paul nga si May Castillo Monghe ang nagsiling nga inosenteng iya manghod kag wala inis ang kahilabtanan sa posible illegal nga hilikoton sa iya live-in partner nga si Annalie nga amusad tong target sa bypass operation sang CDEU. Iya man ginpahayag nga wala sang kahilabtanan ang iya utod sa pagpatay kay ni Pomoceno, pero dako ang iya pagpati nga ang brutal nga pagpatay siya manghod nga ginpugutan pa sang ulo ang konektado sa pagpatay sa pulis. Ang bangkay ni Castillo nga wala na sang ulo ang ginbilin sa lugar kung sa diin ginpatay ang pulis sang Martes ang gabi. Ang iya nga ulo ang ginwigit sa barangay 2. Ang pamunuan sa Bacolod City Police Office ang nagpasalig na nga matagaan sang kalubaran ang magkasunod nga kaso sang pagpamatay, pinaagi sa natukod nga Special Investigation Task Group. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Buwas Sabado na naman, amo naman kamo ilagaw sa Negros sa tripping ni Rumeng. Nakabati na kamo sang sitio Maricudo sa Banwa sang Isabela. Isa ini ka indigenous people o kun IP community kung saan diin may makita nga mga ati sa Maricudo tribe. Sa sini nga sitio gina-preserve ang kultura kag lingwahe sang ilang mga tribo. Magluwas sa bugana sa kultura, bugana man sa matahom nga tourist spot ang lugar. Nahamtang ini sa barangay Kamangkamang. Ang ginatawag din nila nga Maricudo Dam, ang masabi nga ginakaduan sa mga taga-kaiping nga mga banwa kang syudad kag diri mapahunay-hunay. May suba kag matahom nga views ang kabukiran. Lagaw ta diri buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Barb, ang ini nga lugar naman, ang Maricudo Dam, popular na siya sa mga gabike, mga gamotor. Kaya ang area, di mo diretso malabot sa salakyan, pero mga 10 minutes man ang lakat, makalabot ka na. Pero stop over siya para sa mga nagamotor kag gabike, pang padula sang kapoy. Pampabugnaw. Ano may gatang pisaw sila? Or matanaw lang? Maligo, gawin ka na mo kapaligo, mga kabataan sa mga naabdan nga mo. Isabela ni siya ha, ba't naabdan to naman, mga taga Binalbaga, nag-dive ya. Bikers, riders? Walkers. Naglakad na sila halin sa Binalbagan to Isabela para i-experience lang maligo sa silang dam. Para lain naman ko namin Duga, balikan ko mga tao sa sa nature. Oo, silang una. Na-appreciate nila kung anong may ara kita. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros sa bunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.